Sa iban pang balita, porsyon sang sementado nga dalan sa Sibalom Antique narumpag. Dugang pang pagkaguba sini ginakabalakan. Si Julius Bilacaol nakatutok. Naglabot sa 46 katabak ang Kalabaon, kag 16 katabak ang Kalaparon sang porsyon sa sementado nga Provincial Road nga narumpag sa barangay Igpanulong, Sibalom Antique. Ang sitwasyon sang dalan ang nadiskubrihan sang pumuluyo kahapon sang aga. Base sa pagpangusisa sang PDRRMO Antique, ini ang tuga sang pagkatipag sang duta sa idalom sang dalan. Ginalantaw nagtuga sini ang magnitude 4.8 nga linog sa nagligad nga simana nga posible nagpalitik sa box culvert sa idalom sang dalan, kag ang tubig mismo nagikan diri. Ang nagpa-aggravate again ang pag-leak ng mga tubig sa barangay, which naka-soften ng ground foundation. Antes pa narumpag may nakita na kuno nga guba sa bahin sang dalan. Isa pagit sa ginalantaw, nagpalala sa sitwasyon amo ang pag-agi sa mabugat nga mga salakyan. Sa karon, may bahin pa sang dalan nga pwede maagyan sang light vehicles. Apang ginakabalakan nga kung magpadayon ang pagkatipag sang duta sa idalom sini, mahimo maapektuhan ang mga pumuluyo sang 3 ka barangay sa Banwa. At least, maubrahan na kang temporary slope protection kag matambakan to sir ang portion nga nag-erode. Iga-rekomendar man sang PDRRMO sa gobernador sang Antique nga mapunduhan ang pagpakayo sa mga dalan. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.